Mayong aga sa tanan, salamat Ginoo sa bag-o nga kabuhi. Isa ka mayong adlaw sang Domingo naglakad kita sa merkado kag namili kita dito sang aton mabakal kag kadamo gyud kita pilian sa mga prutas, mga sari-sari lang aton nakita. May ubas nga kadalagko kaayo sa mga ubas daw kanami kay kaunon. May mga saging nga tinumpok lang pag gusto ko lang pili kag kapriska gyud kaayo kag ang turda ni sa nga saging mga uga damo ta pilian sa merkado subong kay nga market day. May mga mani, may sibuyas dahon, may mga shell, may talaba, may scallops, sari-sari lang kag ang mga saging lantawaho kanami gid pang lantawon sa mga saging no. Kag ang mga uga nga makita mo diri mga marang, puso, kapayas, kag sari-sari lang kag may bitbit na kita pa uli. Kag nagbakal kita sang suman latik kag ang suman kanamit sang sabor kay hindi gitama gid katamis. Naubos ko gid ang isa kag ining suman latik no kag may toppings ini nga bukayo sa babaw. Sugdan ta na subong aton nga mino. May ara na kita sang sibuyas bombay nga napanitan kag ahos aton lamang ini gulot-guloton sang gagmay ang aton nga ahos kag ang sibuyas bombay para pag gisa naton karon kumpleto na ini kag ilunod na lang naton ini sa aton nga mantika. May ara kita isa kabilog lang katumbal nga aton man gagmay-gagmayon para may gamay-gamay man nga kahang ang aton nga lutoon karon nga adobo nga lechon baboy. Kay may ara kita nga nabilin nga lechon aton ini adobohon para lain naman na mino sang aton nga sudan. Kag samtang nagagulot kita sang aton nga mga lamas ginapreparanay naton ang aton nga kalaha nga limpyo na para ibutang na lang naton karon sa aton nga kalan kag magkalayo hulaton naton nga mag-init kag magumpisa kita nga magluto sang aton nga sudan sa sini nga Domingo. Kag damo naton ang aton nga bombay kag ini ari na tapos na ang amo ini ang aton nga lechon baboy nga nabili no gibutang ta lang sa ref kag nakapreparar na sa pinggan. Limpyo ang aton nga kamot ha. Magamit lamang kita sang gunting para aton ini gagmay-gagmayon ang aton nga lechon kag isa-isahon ta ini pag cut sang lechon nga gagmay ipainta sa isa ka sulodlan kag tingbon ini karon naton tanan ng aton nga napang-utod-utod nga mga lechon kay kung dako man mangguro nga hindi sa madali-dali magpalanupsop ang aton nga mga ingredients mabutang kay kadako kaayo. So kinahanglan naton nga himay-himayon kag gagmay-gagmayon ang aton nga lechon baboy. Maski kuno kauti basta may sudan lang kita okay pa sa all right. Kag aton gitanan ini tapuson hasta ini tanan nga masipad-sipad naton nga kag matunga-tunga ini sang hindi magitama kag gagmay basta aton lang siyang ginhimay-himay no kag ang mga tulan niya sini aton nga ginpabilin kag ang mga unod lamang ang aton nga kinanglanon para sa aton suludanon kag sa aton nga mino sa subong nga Domingo. Kag hindi magid ini madugayan kay maubos gini naton tanan ini panggunting kag mapreparar na ini naton tanan nga ara na kag ibutang ni naton karon sa aton nga suludlan. Kag sigihon ta lang ang aton nga pag-obra hasta nga matapos sa ini tanan panghimay-himay tag isa-isa kag ang
Ari na ang resulta sang aton nga ginhimay-himay nga mga lechon baboy. Kag preparar na ini sa aton nga pagluto karon. Umpisahan ta na ini ang aton nga kalaha sa pagpainit kag butangan na naton ini sang aton nga mantika kag painito namang naton sa kalayo kag i-ready na naton ang atong inuglunod kag isunod ta ang pagprito naman sang ahos, bombay kag ang aton nga katumbal para sa paggisa naman kay igisa ta ni karon ang aton nga lechon para mag sot gid bala or mag nuot gid ang paggisa ta sini nga medyo dugay nga paggisa pa. Okay na ning aton nga paggisa, ilunod ta na ang aton nga lechon baboy sa aton nga kalaha. Samtang gainit-init pa ang mantika kag ang aton nga gisahan sang aton nga ahos kag bombay kag aton lamang ini lugay-lugayon para makontento kita sa pagpalangga sang aton nga ginahigugma. Yaksa may mga pasayod pa kita dire samtang aton ni nga bulubaliskad sa aton nga kalaha kag para magisagid ini naton tudo ang aton nga lechon baboy. Kay kanami gid nga magisagid naton sang madugay ini sa kalaha. Parihas man ini kuno sa isa ka relasyon nga sa kadugayon nagatamis kag dugay ang pag-upod kay nga aga pinalanggaanay gid bala nga dugay nga pag-updanay nagaintindihanay kag pariha man sinisige ta lugay sa ulihi. Makita naton ang resulta nga okay na ang itsura sang aton nga lechon baboy. Pwede na ini naton butangan sang small amount lang sang Sprite nga dugang sa panamit sang sabor sang aton nga ginaluto no kag lugayon lamang naton ini. Kung kumpleto kuno ang mga panakot sa imo nga ginaluto, kumpleto man na ang pagtilaw nga manamitan ang nagakaon sini kay okay pa sa alright kag swak na swak ang iyang nga sabor. Wala pa man ginakapoy ang aton kamot sang sige lugay-lugay kag kinanglan gid ini nga lugayon kag painiton gid bala ang Sprite didto sa kalaha kag ang butangan naton sang aton nga nor dugang pampanamit sa sabor. Butangan pagid naton sang seasonings nga aton ibutang kag may ara kita nga jutay lamang nga brown sugar nga ibutang sa aton nga ginaluto kag ini butangan naman naton sang patis kag kinahanglan may ari gid ini siya sang langgaw nga ibutang naton. Kompletos ricados sa manamit nga pagkaon, hindi naton paglimitahan. Dugang gid ini sa pagana sa kaon kag namit pagid ang sudan naton ang kanon nga sukad ni naton kag ang aton nga timo sin hindi na naton maisip kung kapila na nga tulon ng aton nga nakaon no kag kanamit gid sang aton nga adlaw kay nga namit man ang aton nga sudan. Budburan ta sang paper para may medyo may kangkahang man kita karon nga malasahan karon kag hindi man kita magpamahulay sini kay di man itama kakahang insakto lang gid ini nga kakahang ang aton nga ibutang. Lugay-lugay sa wala, lugay-lugay sa tuo, lugay-lugay sa ini nga palibot. May mantikilya pagid kita nga ibutang. Mas nami pagid kung may butter ka mga ibutang kag dugang gid iniya sa panamit sang sabor kag kung may ara ka mo nga Nestle cream pwede man ini ninyo mabutangan kag kananam-nanam na ini katama kag kung may condensed milk pagid wow perti nagika creaming aton nga adobo nga lechon baboy nga ginaluto. Wala ta galing ini nabutangan kay wala kita kabakal no kag ulihin na nakon nga nadumduman nga namit pagid gali ini kung butangan kag kung may ara pagid ta cheese nga ibutang sini wow namit na gid ang aton nga sudan kag the best kid niya nga pagluto ko kumpleto gid kaayo sa aton nga mga ingredients. Gintilawan ko ng akong nga luto wow
kanamit gig sang sabor kag sa pagtilaw pa lang naton do gusto na naton magkaon sang kanon kag medyo init-init pagaling ang aton nga sudan kay kinanglan pa naton anay pabugnawon parang aton nga pagkaon sang kanon tayuyon kag hindi na kita sige ka uyop-uyop sang kanon kag sang sudan nga mainit. Malugay na lang kita kadali kag luto na ini ang aton nga adobo nga lechon baboy kag ibutang na ni naton amat-amat sa aton nga suludlan nga yahong kag para i-serve na ini naton karon sa aton nga panyaga. Dala na ni panyapon karon kay hindi man ni namon maubos dayon kay damo pa ini karon sobra. Kuhaon na naton sa kahirapan kag ibutang sa aton nga palanggana kag madalom nga yahong kag umpisahan na ni naton karon ang mitnamit nga panyaga karon nga namit sa aton nga sudan sa aton nga lamisa kag ambot lang kung pila ni karong katimo o sang kanon ang aton nga masukad ni karon sa aton nga kaldero. Here you go, ari na ang aton nga mino sa sining nga adlaw kag update nyo ako sa pagpanyaga kag dali kamo di makaon kita kag manamit gid ini nga sudan sa sining nga adlaw. Luwas nga simple lang, hindi pa kita magastos ang damo nga ingredients nga ibutang naton kay kompleto na ini kag kontento na kita kag iniyo ginapakita-kita pa naton ang aton nga sudan kay kita gid iniya ang naghimo sinisang aton nga mino sa subong nga adlaw yan no kag wala na sang iban okay na okay. May ara pa kita gali isang dinuguan nga nabilin nga gamay no ato lang inigin-init sa kalaha para karon dugang pagini sa aton sudan sa sining nga panyaga no kag gininit lamang naton ini kag ibutang ini karon naton sa isaman kayahong para ang aton nga sudan sa sining nga panyaga duwa ka putahe kag may pilian kita sa aton nga pagkaon kag makaon na kita kag dali na kamo manyaga na kita kag upod kamo di sa akon kay may sudan pa ko diri nga na ari sa lamisa o kag may kanon man di hindi kamo magkahuya-huya dali na kamo diri makaon na kita kag salamat Ginoo sa sining nga grasya sa ginhatag mo sa amon kag kabay pag Ginoo mandamo pagig nga mga blessings sang amon nga mga mabaton kag hatagi lang kami sang isa pa katinion para sa pagpadayon sa amon pagpangabuhi. Hatagi kami sa kataway sang paminsaron para sa pagpadayon sa pagpangabuhi. Maski ano pa kabulay sang atong pagpangabuhi, magpadayon lamang kita nga may pagtuo sa Ginoo kag kakusog sa aton nga kaugalingon kag ipangamuyo naton nga ang tanan naton nga mga naagyan sa aton kabuhi. Ang Ginoo nakahibalugig nga kaya na naton lampasan. Mintras nagakabuhi kita, hindi kita mag-surrender sa mga pagtilaw. May mga problema kag kabug-atan, hindi gid magpalayo sa iya. Padayon lamang kita sa pagpangabuhi kay ang paglaom kag pag-asa kay ang tananta nga mga kabudlayan para ini sa aton nga pamilya. Thank you for watching and God bless.